Mayong hapon, Negros! Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarang makay malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang nagapanguna nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Negros Occidental, ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Biyahe sa Baybayon, kanselado. 800 ka mga locally stranded individuals, ginapaabot nga magapauli sa Domingo nga adlaw antes ang moratorium. Sa Sagay City, 7 ka mga Sagaynon nga gin-swab test antes makapauli, nagpositibo sa COVID-19. Gihulngan City Mayor magahatag sang tunga sa milyon ka pesos nga reward money sa makatudlo sa suspect sa pagpatay sa doktor kag iya nga bana. Kag sa tripping ni Romeng, nakaibalo ka mo bala nga may cacao plantation sa Silay City nga sarang makaproduce ang world-class na tsokolate. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, wala pa sang manugbaligya sang palupok ang naka-apply sang permit gikan sa Bureau of Fire Protection. Bisan pahanugutan sang syudad ang pagbaligya sang palupok sa reclamation area sa Bacolod, wala pa sang negosyante nga naka-apply sang permit para magbaligya sa talatapan sang BFP sa Bacolod. Ini ang suno sa kay Fire Chief Inspector Publio Plotenia. Suno kay Plotenia, hindi basta-basta makabaligya sang palupok ang mga negosyante kung wala sang permit gikan sa ilang nga opisina. Samtang ang DILG ang nagpagwa naman sang listahan sang mga palupok nga hindi pwede gamiton kag ibaligya. Sa number 9, sakay sa BRP Gabriela Silang ang commandant sa Philippine Coast Guard sa iyang pagbisita sa Bacolod para sa anibersaryo sa Coast Guard. Ang BRP Gabriela Silang ang ginakamig pinakadako nga offshore patrol vessel sa PCG. Ini ang ginbuksan sa publiko subong nga adlaw. Sarang makasakay ang 500 ka tawo sa isa ka biyahe ang among vessel. 83 ka metro ang labas ang BRP Gabriela Silang kag may range nga 8,000 nautical miles sa 15 knots. Sarang ini mako-operate sa sulod sang 5 ka semana nga wala sang untat. Sunod sa kay Admiral Orsabia, ini kabahin sang modernization program sang PCG kag may plano pa nga madugangan ini. Sunod kay Orsabia, kinahanglan sang Coast Guard ang dugang pang resources agud tumas mapasangkad pagid ang operation sini. Sa karon ang patrolling sa West Philippine Sea sa idalom pa sang militar pero ginapaabot sa Coast Guard nga sa ulihi ini ang igatugyan na sa ila. And we are pursuing an order of 2 more of this. So a total of 5 hopefully once it will be realized. And that should be enough number of OPVs on the part of the Philippine Coast Guard for us to be able to address the issues in the West Philippine Sea. Sa number 8, Negros Occidental Police Provincial Office ang wala na sang active COVID-19 case. Fully recovered na ang tanan nga COVID-19 cases sa mga personnel sang Negros Occidental Police Provincial Office. Ini ang ginpahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco, PIO sang NOCPO. Sunod kay Donasco, nag-ayo na ang duha ka mga pulis nga ulihi nga nagpositibo sa COVID-19. Ang pulis sa Talisay, sunod kay Donasco, ang nakabalik na sa duty, samtang ang pulis naman sa Cadiz ang ginatapos na lang ang 7 ka adlaw nga home quarantine. 38 ang total COVID-19 cases sa personnel sang NOCPO kag tanan ang recovered na. Sa number 7, wala sang curfew sa La Carlota City sa pagsaulog sa Pasko kag bag-ong tuig. Las 10 ang gabi, tubtob las 4 sang kaagahon ang regular nga curfew hours sa La Carlota City. Pero sa mismo nga adlaw sang pagsug-alaw sang Pasko, Disyembre 24, kag adlaw sang pagsug-alaw man sa bagong tuig, Disyembre 23, wala sang curfew sa syudad. Ining sandig sa post sang official page sang syudad nga may La Carlota. Ini para matagaan sang ligwa ang mga pumuluyo nga makasimba kag makaupo ng ilang mga pamilya. Samtang humali naman Disyembre 16 tubtob 23, ginimo nga alas 10 ang gabi tubtob alas 2 ang kaagahon ang curfew sa syudad para matagaan ligwa ang pumuluyo sa pagtambong sa misa de Gallo.
Sa number 6, alkalde sang syudad sang Gihulngan ang nagatanyag sang tunga sa milyon ka pesos sa makahatag sang impormasyon sa suspect nga nagpatay sa mag-asawa nga sinselan. NPA nagapakamalaot naman sa pag-red tag kag pagpatay sa doktor kag sa iya nga bana. Yaring report ni Marcian Wico. Padayon tubtob sa karon ng investigasyon sang PNP angot sa pagpatay sa kay Gihulngan City IATF Commander kag City Health Officer nga si Dr. Mary Rose Ancelan kag sa iya mister nga si Edwin nga ginlutang sang riding in tandem sang Martes. Agud mapadasig ang paglubad sang kaso kag paghatag sang hustisya sa kamatayon sang mag-asawa. Ang alkalde sang Gihulngan nga si Mayor George Reyes ang maghatag sang tunga sa milyon ka pesos nga padya sa kung sino man ang makatudlo sa mga sospek sa likod sa pagpatay sa doktor kag sa iya mister. Sunod sa legal officer sang syudad nga si Attorney Karen Molas, sadto pa ini nga gintanyag sang alkalde sa sunod-sunod nga pagpamatay sa syudad sang nagligad nga tuig. Subong ila iniliwat nga itanyag sa makahatag sang impormasyon sa kamatayon sang doktor. Information na useful, sir, na that will lead to the arrest talaga of the perpetrator. Yes, that is applicable all the more sa recent cases na kumuha ng buhay ng City Health Officer namin. Paaman sang emosyonal nga video si Bishop Gerardo Alminaza sang Diocese of San Carlos angot sa mga pagpamatay sa idalom sang diocese, ilabi na sa mga sibilyan kag sang mga nagapangalagat sang tadlong sa gobyerno. Iya maliwat nga ginkondenar ang pag-red tag kag ang pagpatay kay Dr. Sancelan nga suno sa iya ang ginaubra gid lang among paghatag sang iya nga hamili nga serbisyo sa mga pumuluyo sang Gihulngan, ilabi na sa mga kubos. This is unwelcoming of the spirit of the season of Christmas. Very much like in the days towards Jesus' birth, when Herod intended to kill the Savior. Dr. Sancelan was branded, vilified, red tagged, and now executed by the ruthless pawns of the enablers of systematic killings in this country. Ang Diocese of Bacolod ang nagpagwaman sang statement sa pagkundinar sa pagpatay ng Dr. Sancelan pati ng pag-red tag sa iya. Ginapanawagan ni Bishop Patricio Buzon ang pag-untat na sa pagpamatay kag iya ginahangkat ang otoridad sang gilayon nga paghatag sang hustisya sa mga nalisdan nga pamilya. Si Dr. Sancelan base man sa iya ginpahayag sang nagligad nga tuig ang ginatudlo bilang si Ka JB Regalado nga among spokesperson sang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army sa Central Visayas. Pero kahapon nagpagawa sang statement ang Leonardo Panaligan Command paagi kay Ka JB Regalado nga ilalubos nga ginakondinar ang asud-asud nga pagpamatay sa mga sibilyan sa Gihulngan City lakip na diri ang pagpatay kay Dr. Sancelan kag sa iya bana. Isa man kakabutigan sunod sa ila ang akusasyon sang vigilante nga grupo nga si Sancelan ang isa ka supporter sang NPA kag siya si Ka JB. Marcian Wico para sa Digicast Negros. Sa number 5, ang kakulang sa personnel ang luyag nga punan sa Philippine Coast Guard. Samtang ang commandant sa PCG, hindi luyag sang abusado nga mga personnel gani may pahanumdum siya para sa ila. Yarang report ni Barbara Mijares. Isa ka Coast Guard personnel sa kada isa ka kilometro sa coastline. Ini ang tuyo sang PCG, rason nga suno kay Admiral George Ursabia Jr., ang commandant sang PCG, padayon ng ilang pag-hire sang dugang nga personnel para malambot ang target nga 40,000. Sa karon may 18,500 kakatapo ang PCG. Why 40,000? Because we have a total length of coastline of 37,000 kilometers. And we want to have at least one Coast Guard for every kilometer of our coastline. So that explains why we have to go initially up to 40,000 strong. But we have to go on increasing our strength because we have internal waters, territorial waters, and even easy to talk about if we refer to our maritime domain. Kabahin na sa mandato ng PCG ang pagpasiguro sa nagkakaigo nga seguridad sa mga puerto sa coastline, lakip na environmental protection kag sakop sa maritime domain. Pero luyag ni Ursabia ang nagpungko sang Hunyo bilang pamuno sang PCG nga hindi pagkalipatan sa mga personnel sang Coast Guard ang gugma sa pungsod ang mangin maluluyon kag kahadlok sa Diyos. Inisuno sa iya ang iya ginasulit-sulit pahanumdum sa ila. For us as public servants, we have to be serving the public with humility and compassion. Ayoko ng arugante at saka abusado sa hanay ng Coast Guard. We have to be genuine PCG.
Samtang sunod kay Ursabia, magapaidalom sila sa pagpabakuna kontra COVID-19 sa isa sa mga priority para sa COVID-19 vaccine. Sa number 4, 7 ka mga locally stranded individuals nga taga Sagay City ang nagpositibo sa COVID-19. Antes magpauli sini nga holiday season, ginapanugyan ang tanan nga mga sagaynon nga magpaidalom anay sa swab test sa Bacolod para mabalaan kung positibo sila sa virus o kung hindi. Sandig sa I Love Sagay nga page sang syudad, may 7 na tanan ka mga LSI nga natalana kung tani magpauli apang sanggin paidalom sa swab test na tukiban nga positibo sa virus. Sila sa karon gindala na sa quarantine facility sang syudad. Sa number 3, masobra sa 800 ka mga locally stranded individuals sa ginapaabot nga mag-aabot sa Negros Occidental sa Domingo nga adlaw. Sunod sa kay Zephyr Kailian, ang incident commander sa Provincial Incident Management Team magluwas sa masobra 600 na ka mga na-stranded nga magapinauli sa Domingo paagi sa ginpasugtan nga mga flights, may masobra pa sa 200 naman nga ginapaabot sa puerto. Sunod kay Kailian, bangod sa Baguio, nag-take shelter anay ang barko gani na postpone ang trip kag sa Domingo naman sila mag-aabot bilang kabahin sa pagpanghanda ang mga positibo sa COVID-19 sa Silay Healing Center, ang igasaylo sa Ibi Magalona Healing Center agud tumaligwa ang lugar sa Silay. Sunod kay Kailian, ang hindi makuha sa mga local government units bangod nga puno na ang quarantine facilities sini ang igabutang sa Silay kag Cadiz Healing Centers. Ginapasugtan ang incoming flight sa Domingo bangod magasugod na sa Lunes ang temporary suspension sa pila ka mga LGU sa Negros Occidental, lakip na sa Bacolod. Yung prioritize sa Silay, and then ang Cadiz, no, ang Cadiz mo may nagsulod naman mo yaman sang Cadiz LGU, and then ang Ibi Magalona. Ang Ibi Magalona, yung sailoan na yung positive sang Silay, patagto sa Ibi Magalona. Sa number 2, bugos nga isla sang Negros ang ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 bangod sa Tropical Depression Vicky. Base sa severe weather bulletin sang Pag-asa, yara sa east-northeast sang Davao City ang bagyo nga may maximum sustained winds nga 45 km per ora, malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtob sa 60 km per ora. Ini ang nagapadulong sa west-northwest nga direksyon nga may kadasigon nga 15 km per ora. Ginabulubanta nga magalandfall ang bagyo sini nga hapon sa Baganga Caraga area kag magalabay sa Bohol Sea kag Southern Negros Island buwas nga adlaw. Ang bagyo ang magadala sang madamol nga ulan bangod man sang epekto sang tail end of a frontal system. Magadala man ini sang mabaskog nga hangin, gani ginapaabot man ang dalagko nga mga balud sa baybayon. Ginapaandaman ang publiko nga mag-ulo-aligmat sa pagluntad sang baha kag landslide. Ginapaabot nga magwa sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo sa Domingo sang gabi o kun Lunes sang aga. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ginsuspend sang Philippine Coast Guard ang biyahe sa mga ro-ro vessel kag fast craft sa Western Visayas bangod sang tropical depression nga Vicky. Samtang Pag-asa ang nagsiling nga may isa pa gid ka bagyo ang ginapaabot nga magalabay sa pungsod antes magtakop ang ini nga tuig. Yaring report ni Marty Go. Mga 30 ka mga pasahero sang fast craft vessel sa Bredco Port ang na-stranded kaina sang aga matapos nga ginpauntat sang Philippine Coast Guard ang mga biyahe sa Pantalan sang ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang isla sang Negros bangod sang tropical depression nga si Vicky. Isa ka virtual interagency briefing ang ginpatigayon sang Office of the Civil Defense sa rehiyon para masiguro nga nakapanghanda ang mga banwa kag syudad para sa bagyo. Nagmando na si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga ipaidalom sa Blue Alert status ang tanan nga mga city kag Municipal Risk Reduction Management Councils para madasig nga makaresponde sa tion sang emerhensya. Naka-code white naman ang tanan nga mga district hospitals. Suno sa Pag-asa, magalabay sa Western Visayas ang bagyo bangod sang makusog nga huyop sang amihan.
makusog ang aton nga northeast monsoon. Sa subong medyo makusog-kusog ang northeast monsoon naton. That is why nag-cross ni siya, no? Nag-cross ni siya sa aton sa Visayas. Pero kung medyo mahina man lang ang northeast monsoon, posible siya nga magsaka-saka. Ginpahayag naman sang pag-asa nga magluwas kay Bagyo Vicky, may posibilidad nga may isa pagid ka bagyo nga magasulod sa pungsod antes magtakop ang tuig. Galing kay may ara sa subong nga existing nga linya, that is why nga ang forecast is for December is 1 or 2. So isa na ini si Vicky, hopefully hindi na madugangan, pero at least may ginapaabot pa because of this forecast na may linya. Nagapanugyan ang pag-asa sa publiko nga mag-monitor sa lakat sang bagyo tubtob nga makabiya ini sa Philippine Area of Responsibility bangod indi mapaktan kung magkusog pagid ini kag makatugas ang dako nga halit. Martigo para sa Digicast Negros. Sino bala sa aton ang wala nakakilala sang tsokolate? Halos tanan nagakaon sini kag paborito man ini. Liso sang kakao ang main ingredient sa paghimo sang tsokolate. Kag nakahibalo bala kamo sa Barangay Patag sa Silay, may yara sang cacao plantation nga sarang makahimo sang world class nga tsokolate. Ina ang aton katuan sa una nga episode sang Tripping ni Ruming. Nga ako may nagaabot kita nga pamilya o kung abyan gikan sa iban nga pungsod, tsokolate ang masami nga ginapasulubong sa aton nga mga Pinoy. Ang ini nga pamangkot ang nagtulod sa amay ni Emmanuel Villarreña sang Barangay Patag sa Silay nga si Dolping sa pagsugod sang pagtanong sang puno sang kakao. Luyag niya nga makaproduce man kita sang aton kaugalingon nga tsokolate nga pwede i-compete sa tsokolate gikan sa ibang nga pungsod. Tugtog naka-attend siya sa isa ka seminar kag nakilala niya si Mr. Chris Padriga nga isa ka cacao grower. Si Mr. Padriga nakadala sa ilang lugar sa mga Japanese national kag nagbakal sa ilang cacao beans nga Filipino aromatico o Criollo nga variety. Ginatawag man ini nga white beans. Nakalabot sa isa ka grand chocolatier o kung chocolate maker sa Japan ang ilang beans kag sang natirawan niya ini, gintultul niya sila sa Pilipinas. Gusto ko makadto sa farm sa gikwaan nga beans kag kung sinong farmer kag kung dili nga puno igwa naghambal sila nga asset how sinya sa bilog ko nga naligulang ako sa pagluto sa chocolate bag-o ko katlaw amo ni sabor kag amo ni ginapangita. Ginhambalan siya sa Grand Chocolate nga premium nga size ang cacao beans ang ilang nga produkto. Kag ini ang madugay niya nga ginapangita. Magluwas sa variety, ang klima kag ang duta sa patag, amo ang rason kun nga world class ang ilang nga cacao beans. Nagsige-sige na sila padala sa white beans sa Japan kada may ara. Gani amon gid pagkamaayo nga lagawon ang cacao plantation ni Manuel para amon makita kun nga world class ini. Pila lang ka minutos nga drive, nalabot namon ang ilang nga ginatawag nga uma. Ang pensar ko ano yung cacao plantation, tapan lang, kag malabot sang salakyan. Wala kami ma-inform nga may lalakton gali. Nagsugod kami lakat, 11:00 sang aga. Hindi ini basta-basta nga lakat. Saka panaog sa bukid ang amon ginhimo. Samtang nagapanglakaton, may agila pa nga nagalupad-lupad sa langit. Suno kay Manuel, kada adlaw, amo sini ang iaruta, 6:00 ang aga, nagalakat na siya sa uma. 3 niya na ini katuig nga ginahimo, makapoy, pero kung makapamunga na, matamis. Magluwas kuno sa Japanese Grand Chocolate nga nagabakal sa iya nga cacao beans, may isa ka kilala nga fast food chain nga luyag mag-order sang volume sang iya nga tableya para himuon nga hot choco. Pero sana lang ang nagapang-indi kay hindi pa sila makasarang mag-produce ang madamo nga tableya. So parcel ka pa mo kung kami subong sang order nga mga big order may ara na gani ang Jollibee nagmuno sa amon nga contract sa choco nila. Hindi kami parang ka-cater kay kami lang gid ang naga-produce di kagwaay kami di nagabaton kundi indiin lang di nga mga backyard nga mga ano tungod sa process nga ka stricto kayo. Mano-mano pa abi ang ilang nga proseso. Malawig kag mabudlay ang proseso pareho sa amon nga pagpanglakaton. Makahalapo. Halapo man ko. Bangod pa sa amin nagkainulan sa bukid, madanlog ang duta.
Mga 3 man kadalinas kag 1 ka oras nga pagpanglakaton tubtob amo na labot ang iya nga cacao plantation. Pero okay lang, sa gabi ko na lang batsagon ang tanan. Suno kay Manuel, matamis ang pangabuhi sa subong kung ikumpara sa una. Bangod sa pagsugod nila sa pagtanom sa kakao, may nagbulig pa sa iya ka training sa pagproseso sini. Kagang iya mini factory sa tableya. Ang gindonate sang wala niya man makilala nga persona, ngaluyag lang magsuporta sa iya. Like, for example, in yung facilities ni, hindi niya mo ginhatag din sa private person na hindi ka naman makilala kung sino sa. Wala na kung wala ka makabalo sila na. Why na siya? Di ba talugan niya na ka mo ni? Oo, bali may ginpaagyan na siya ng tao, pero isang pamalo kung sino natag sa budget niya pati hatag din. Buli ko niya sa amon. Suno kay Manuel, gusto ho niya man makaproduce ang world-class nga tsokolate pero wala pa siya sang ikasarang. Wala siya sang machine, kag suporta sa gobyerno ang ilang kinahanglan para makakumpete sa world market. Masami ang mga bagay-bagay, makapoy, makaubo sa pasensya sa panugod. Pero kung manabot mo ng pinakababaw, matahom ang view, matamis ang bunga kasubong sang sininga bunga sang kakao. Ululupod kita tanan sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Rumeng. Barb, first episode pa lang to pero do feeling ko last na to siya. Hindi. Masige pa ko, habisan kakapoy, masige ko gyapon. Layo min no, kita ko. Ko Barb, abi ko yagon ni mabakaya plantation do flat sa balang ara pa abog kadto mo dara na. Wala kami wala na mo gina-expect nga inoras kani laktanay para malabot siya kay bababukid siya ang plantation niya sang kakao. But Barb, nang kwanta lang, so, ginbutang ta sa newscast, na shorter version, siya Barb, kay kunin po gaon kung bilog nga version, basi maubos, malawig ko siya sa newscast, nabutan sa gabi. Para, buwas mga 9 a.m. at aton siya i-premiere sa aton nga Facebook page, kag sa aton nga YouTube channel, kay kadamo sang maton, Barb, sa ang storya, ang success story niya, ang process, ang travel, pa kadto sa patag. Kag siguro may tungod nga ang patag, tungod sa iyang climate, no? Amo nang naging conscious. Yes, number 1, nami kuno sang klase sang variety sang kakao ina natanom. Ikadua ang weather, kag ka-third ang duta sang patag. Nami gid siya. That's why mga foreigners sa sila pang kanto di ka gusto mga bakal sa niso sang kakao diri sa patag. Tani matigayon Kabay po. Basta bilog nga story, buwas bantayan nila 9 a.m. sa aton nga Facebook page. Kag, amo yan to mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga paligid. Pero dapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Barb, 7 days na lang. 7 days, 1 week na lang. Pasko na. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!